sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabinayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. May agal sa liwat sa aton mga pinalangga nga mga managpalamati sa aton nga programa diri sa radyo. Kadalagan sa agrikultura sa Western Visayas. Kag of course diri sa Negros Occidental. Pinadulong sa inyo sa Department of Agriculture sa pagpanguna ni Regional Executive Director Remilien Ricoter, kaupod ang iya duha ka mga technical directors, Dr. Peter Sobrevega kag Engineer Albert Barogo. Kag of course ini nga programa ginasakdag sa Provincial Government of Negros Occidental sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson, kaupod ang aton nga Office of the Provincial Agriculturist sa pagpanguna ni Doc Dina Hensola. Ini ang inyo nga angkor Lucila Pirartilia. Nagapadaan kita sa sang aton nga programa no nga nagahatag sa nga atensyon o recognition sa aton mga rural women. So sini nga aga ang aton nga padayon sa pagistorya sa buong aton naman nga duha ka mga outstanding rural women naton nga sa kategorya naman sa entrepreneur kag ang aton nga outstanding rural woman practicing fishery activities. So duha na sila no sa farming at the same time sa fishery. But before that, before ta mag-proceed no, gusto naton nga tamyawon sang maayong aga si Dr. Maria Tina Pineda no ang head naton sa Home Management Division no sa under sa Office of the Provincial Agriculturist. Ma'am, may aga gid no pag sa pagpadayon sa aton nga hinunanon sini nga aga sa nahibalo ginhambal ko nagina aton gin-invite si Ma'am Beverly Ordinario no halin sa Valladolid. Siya ning aton nga outstanding rural woman sa entrepreneur nga kategorya. Kag si Ma'am Aida Gando sa San Carlos City, siya ning aton outstanding woman practicing fishery activity. Okay. So sana siling ko na duhanay ka sektor nga aton subong nga gina-istorya. Aton hibaluon sini nga aga kun nga ano ang ara sa ila nga ginobra. Kanang outstanding sila kay knowing for a fact nga of course kabalaman naton mga manuglamati nga ang probinsya sa Negros Occidental, we have 32 LGUs bilog nga probinsya. So ara subong nga aton nga mga empowered women no nga sila ang napili anong ara sa ila. So tagaan naman nato sang tiun sa panamyaw si Ma'am Beverly Ordinario sa halin sa Valladolid sa great o no pagpanamyaw sa aton mga pinalangga nga mga manugpalamati siningaga. Ma'am, mayong aga sa tanan nga nagapalamati sa bilog nga Negros Occidental, ilabi na gid sa among mayor na si Enrique Villaralies, kag sa amon nga mga agriculturist nga naga-support man sa amon, kag kay Mr. Hernani Tingson, kag kay Sir sa taga New Gross nga amugid ang nagatag sa mga equipment para sa akon nga BCO making. Okay. Salamat kid sa inyong mga support nga wala gid kamo naguntat sa paggatag sa akon sa paggiya agud nga mapadayon ko ang akong BCO making. Thank you. Okay. So baka namin sa imo palang introduction, Ma'am, dagin emphasize mo gid ang pagpasalamat sa mga nagasuporta sa inyong activity. Ma'am, so nagka-mention ikaw ma'am sang natawag nga BCO no, being entrepreneur no, agripreneur no. Ang ginatawag nato ni ma'am nga sa aton mga manugpalamati no, gina-define tani nga ang entrepreneurship or ang agripreneur no. We gina-consider naton nga pagpanguma isa ka business no, isa ka profit earning activity o kun isa ka activity nga nagaginansya ang nagahimo sina. So hindi na ma'am subong sa naligad ng mga panahon no, sa mga pila ka dekada ang nagligad nga ang farming gina-consider talang yang inang basta makatanom lang no, whether taas or lubo ang production
basta makaprodukto lang okay na. But this time kinahanglan naton nga ipaminsaron nga ang ining activity business niya, no? Kinahanglan kaya nga may kung may investment ka, may ginbutang nga kapital, ano blang kapital naton? Siyempre nga aton nga kabudlayan naton kang naton nga kwarta gid siya gin bakal naton sa mga inputs naton. So wag amo na kapital ka. Ina nga mga ideya dapat siyang ina nga gi-invest kinahanglan maginan siya ina siya. So hindi na pwede nga ano lang inang amo-amo lang gihapon. So we take agriculture as a business, profit-oriented nga activity. So amo na subong bag-o nga mentalidad nga gusto naton ipahangop nga kamo nga mga kabayan-an may dako nga contribution sa pagtin-ad sa aton ekonomiya, no? So being entrepreneur or business, no? Businesswoman, no? Kung sa tanawag ka pa na sa outside nga term, no? Ikaw isa ka businessman or businesswoman, no? Sa entrepreneur. Ma'am, ano ang paano mo nalabot ang ina nga activity? Ano bala may mga training ikaw nga paano nagsugod ang imong nga activity sa BCO or ang atong virgin coconut oil production? Ako yan, naghalin gid ko ya sa adsuning nga nakilala ako. Halin ako sa asosasyon sang mga OFW. Okay. Kaysa amon nga Tadi ko sa una ma'am nga OFW bali barangay level ko sang OFW president ko sang pero ikaw mismo OFW ka? Hong Kong ako. Hong Kong, okay. Sa Hong Kong ako nagalin. Dito sa Hong Kong, daw wala manggid ko nagdugay, 2 years lang ko. Kay dito, ang nakuha ko yung ma'am hindi manggad, kunti how to love God. Okay, very good na. Namin na siya. Dason nagpuli ko, kay ang kung layo kagali sa pamilya mo, lain gid siya kung lapit ka. Kaya muna nga nag-decide ko nga mapuli ko sa amon. Tapos pagpuli ko sa amon, nag-start kay kuya sa iya sang asosasyon, kay nag-create asosasyon ang UWA. Then nag-start ko sa asosasyon sang uya sang OFW. To make short ng story ko, as OFW asosasyon, damo gambal nga hindi ko no mag-success ang asosasyon. Pero nakita ko kung sige-sige ka lang, kay ang imo handom is ma-create mo ang asosasyon nga needs sang mga OFW. Kay daw nakita ko nga daw damo gid nga mga OFW ga problema. Di daw nagsige-sige kuya sina nga asosasyon bisan ano lang kami volunteer lang kami, wala kami wala sweldo, wala kami maginabaton sa UWA, wala kami maginabaton sa gobyerno. Ang amon da ginaanon kun damo nga tawo nga dalon ko diri sa probinsya, gapangayo ko kay mayor namon kung anong pamasahe, bala pang pamasahe lang sa mga suporta. Di mo lang nang ginaayo ko sa ila nga suportahan lang kuda nila. Pero nga in terms nga may ginasweldo sila sa amon wala. Volunteerism. Dason sa dira ko nag-start sa asosasyon, nakilala ko gather kami sang MAPSI nga ginatawag sa iya sang LGU. Di dira ako nakasulod. Tungod nga ining MAPSI president namon nga si Hernani Tingson, may id bala tapos gasiling ano ang livelihood nga pwede ihatag sa amon nga mga organisasyon. Ang hambal niya sa akon, yudo wala gid ko subong may makita. Ang ining New Gross nag-offer sa iya nga ma-BCO making. Pag BCO making namon, ato ko sa nagapangumap sa akon nga talamnan nga 1.14 areas. Ano yung nilatanong mo, ma'am? Humay. Okay. Tapos ang sa palibot, sinasang akon humay, ang tatay ko sang una, nagambal sa akon, matanong kita lubi, later on, mga gamit nyo ni, puslan nyo ni. Siling ko man sige, buligan ka namon tay tanom. Madamo ka lubi, pila ka puno. Daw mga 25 malang ka puno amon lubi. Dako na naman kung makupras ka. Tapos ang uli, siling ko na nagalakat ko sa amon pakadto sa talamnan ko. Anong kuning mga lubi ni nga ginapakaon lang na sa manok, pato, gansa, pagbibi kada mo kami gansa ka mga bibi mo. Sa uli na nawag na si Sir Tingson na siya ning
dahil may intra ka BCO making. Iko sige sir, kay to kanugon malang di sa ngamon mga BCO, sa ngamon nga mga lubidi nga nagaligid-ligid. Kag along maglakat ko halin sa highway, kay ginalakat ko lang pakagto mga 2 meters pakagto sa amon. Ning magyan ko ang tagtatlo 2 meters to kilometers. kilometers. Yeah. Ning magyan ko na ang ang mga pamalay nga may tagtatlo ka puno lubi, 5 ka puno lubi. Galigid lang na sa ilang mga obsaran kag sa ila talamnan. Iko kanugon no, ano ko na man. So dito nagsugod ang Oo, imong dason dito ko nagsugod nga siling ko ay pwede sa gali amhon ko na sa. So nakapaka-training. So nag-training ko. ano nag-sponsor? Sino nag-sponsor? Nag-sponsor sina ang iyasang Mapsi Valladolid kay Valladolid, nagdaog kami sang nagdaog kami kay tungod best kami or asosasyon kami sa dira sa amon nga banwa. Of course, gusto na natong tagaan sa background ng atong mga manugulamati nga ang MAPSI is Municipal Agri-Fishery Council, in which mara kita natawag nga provincial level ang PAFSI, no? So Provincial Agri-Fishery Council. So ang mga city or municipality na under na sa PAFSI. So gusto ko lang na ibala sa ato. Okay, padayon naman sa imong story. So na muna dayon nga gintun-ana namon. Actually mo ang promero ni namon nga obra naka-create man kami BCO sa dalayon hindi gid ko gyapon makakuha sini sa perfect nga mixture. Tungod kay ko Catholic ko ya. Dason do gid ko bala devote gid ko ya sa sang Paano na siya nakaupang o nakapabulig sa imo? Nakabulig siya. Kaya nangamuyo ko sa iya, kaya ambal ni sang pari namon nga si Father Mau, Buenafe. Siling niya, wish ka mo kay Mama Mary, kay i-grant niya inyo wish. Amo na akong gin-wish. Okay. Ang Virgin Coconut Oil, daw baga bala, daw miracle. Ikaw to ma'am ang nag-testimony dito sa social hall. Oo. Nga about BCO, oo. nga nagbakal gani ako. I remember, no? Nga hambal mo nga, you're very passionate about it. Nga naghambal ka nga, ginapangamiyuan mag-gid. And ato pala hambal mo, whatever nga lain matsyag ko, ginagamit ko itong mga BCO. Baka may epekto nga namin ito. Really pray. Anyway, that's your religious na aspect. Pero somehow nakamulig sa imo nga naging namin ang mga quality. So na-perfect mo, ma'am. Na-perfect ko ang quality niya. And then subong, ano na nga level ang imong mga BCO? Subong, tungod sa pandemic, damo ko na-create, ma'am, sa pandemic nga time. Damo ko naka-create ko para sa lamok, naka-create ko para sa mga wards ni Balao. Really. Tapos naka-create ko para sa hindi magputi. Gray hair. Hindi magputi mo buhok. Really. So, isa na po sa mga Isa sa nga hindi magputi mo buhok. Kaysa una nga time, di ba, ang mga sa una nga panahon, ang mga ginakuha sa aton mga bakbak para gay pahit sa mga nanay ta. Naamo na sa ilabok nang damol-damol. Paano mo na siya ma'am ginihimo? Lain ba lang ang proseso sa usual nga BCO lang or lain ganyang proseso kung maghimo ka para sa gray hair para lain? Ginabutangan ko na sa scent, ma'am. Okay. Ang para sa BCO. Anong ginagamit mo nga scent? Natural man? Organic? Organic man. Ang pareho na sang lavender. Ang lavender is for what? Sa gray hair? Para nga hindi magbaho na ang ang neutralize hair. Ang baho sa maransid. Na siya mo? Hindi siya. Nang daw madakot-dakot, balakid daw ka sa iya, daw ka anghit. Anghit ng ganina. Ano tawag sila ganun? Malangto siya nga daw basta daw mabaho siya. Mayroon sa term. Anyway, sige. Ang mga bata na hindi niya gusto lavender is a plant. Bulak nga. Paano mo gina-extract ang iya nga? Gabakal lang ko sinaiya, ma'am. Ginawala na ko na iya ang lavender scent mismo na? Na. Ginabakal ko lang sa pag-process. Sa akon nga BCO. How about naman ma'am sa wart? Ang sa wart na, ma'am, na saya ning nag-grind ko sang kadumdum ka kon sang una ang aton nga kinilis ang tinigang among ta sa aton guya pagkagi ko na sa una na sa ang ginbukbok ko kag ginbutangan sang BCO ang bugas mismo okay.
Dason butangan ko lang sa sang butangan ko lang na sa sang scent man nga lavender kag castor oil. Castor oil siguro ang mga muna Good na siya. makapaano sa Amo na sang nami, ma'am. Kay ang akon may mga skin ko dire. mga skin tags. Tag, oo. Amo nang nakapakuha. Before ko sina magpagwa, gilting ko sa akong self. Actually, ang DCO itself, antibacterial na ang coconut oil Coconut mo. oil, Meron oo. na isa daan nga built-in nga Oo. na component nga antibacterial siya. Muna siya nga nag-cleanse sa aton nga Nalawas, Tapos, oo. with other... Well, anyway, ano pa na siya inang kung istriktuhon to gina sa scientific na pamagi, it needs more inang research and inang study for that. So anyway, sa imo lang yung household level, amo na yung ginobra mo sa So may subong ma'am, kumusta ang imong presentation sa product mo? Din ka na subong Baligya. No, ara ko sa Yala Mall, dason sa TLDC, tapos dito ko sa simbahan namon sa Katoliko sa compound sa Katoliko namon sa may Valladolid, may ara ko da store nga ginabaligyan man. So, may mga tao ka na subong nga ginasulan, maghimo sila or ikaw lang Family. Family lang. Okay, pila ka mga involved sina nga activity? Ning 5 kami. 5 ka mo. Pila ang may anang kabataan ka? Oo. Pila ka bata mo? 3. Involved at tanan-tanan sa Oo, production. oo. Pero ang inyong ginobra na not every day man no, dason tapos hindi Sa ba 8 isa hours gid? ka week, kadua kami mag-process. Okay. So far subong pila na ang inyong delivery, ang volume sa inyong mga produkto nga ginapagwa kada semana? Makapagwa na ko tag 7 ka litro sa isa ka Wow. semana. Okay. Sa una, lang, mga 3 lang ka litro. Subong 7 na sa kalitro. Tapos ang mga siling naton bala na ang mga nagatulubo nga lubi na hindi na magamit tani. Amo na siyang ginahimo kung Okay. ginahimo ko pamanyos. So, ang ma'am, ang other other agencies nga ga-support sa inyo, ang PCA is also nag-ano sa inyo? Oo, PCA. Philippine Coconut Coconut Authority. Authority. So, may nga agad sa atong mga partners man sa Philippine Coconut Authority, no? Namigin na siya mga activities. So, paano naman siya naka-apekto ang imong activity? Paano naka-apekto sa inyong community? Bala nag-contribute sila for that aspect nga ang ilang mga lobby ginabaligyan. Ginabaligyan nila Nila inyo? sa ako, no? Oo, tapos, ang mga tag-3 kapuno, 5 kapuno, dira na lang nila ginadulong sa akon. Okay. So, pila man ang pamakali mo yan sa mga 5 lang niya akon pamakal. Okay. Kaya ikaw man lang kakuha, yan mo wala man talaga deliver sa inyo. Okay. Ako lang niya gakuha sa ila, tapos ako man kapasaka. So far, ma'am, ang imong kabataan, nag-eskwela sila, Ang akon, may graduate na ko agriculture. Tapos ang isa, wala pa ka-graduate, ning architect. Tapos ang isa, ning manog college pa lang, ang akon lalaki. Kanami ma'am sa imong activity kay at least kita mo nga through sa imong tiyaga, imong kapisan, prayers no kagang imong gidya nga determination nga mag-succeed ka sa imong activity. Nga pwede kay mahimo sa aton mga kabayanan nga mati subong no. So thank you so much ma'am sa imong ginatag nga example no. Kabay pa na inspire nato ng aton nga mga kabayanan nga mati subong nga pwede gid mo mag-go into kung ano balang inyo balang passion no, ano balang inyong skill, ano yung talento. Sigihon nyo na siya kay nga amo na siya ang makapabulig sa inyong pagpagawi. So ma'am, thank you so much ma'am. So siguro taga na nato si ma'am Aida no sang TO no aton nga outstanding rural woman practicing fishery activity naman niya. So sa sektor naman sang pangisda no, nakita ko din si ma'am Aida nga small but terrible hindi siya nga babae no. So matian naman nato nang yang istorya iya kung ano man ang iya nga virtudes niya no, mga virtues niya as a woman nga nangin outstanding siya sa fishery naman yung activity. Mamayang aga, Ma'am Aida, taga panambyo sa aton ng mga manugpalamati. May aga sa tanan, labi na sa mo ang Provincial Governor Eugenio Tibong Lacson, sa among City Mayor sa San Carlos, Renato Y. Costilo, o sa amo ang Congressman Honorable Gerardo P. Balmayon. So, may hapon o dagang salamat kanino. Okay. So,
Ma'am, kanami isang imo nga ano ni nga sektor nga narepresentahan. Kay of course nakabalo kita diri sa Negros Occidental, no. May madamo kita sa mga coastal areas diri kag of course isa na dira ang San Carlos City, no. So ma'am, sa imo naman kategory nga practicing fishery activity, ano nga activity ang imo nga ginahimo gidya as a woman abi? Paano anong mga ginaobra mo sa nga sektor? Siguro ma'am ako kay napili ko siguro kabahin sa ako ang pagserbisyo o pagsuporta sa mga fishery ordinance. Okay. So bali sa San Carlos ako gakandak og mga sa San Carlos gakandak og mga meeting. Ikaw ang president, ma'am, sa anong association? Bulwangan Fisher Prop Vendors Association. Okay. Ako po ang chairman sa City Pharmacy. City Fisheries and Aquatic Resources Management. Sa CAPSI. Pharmacy. Pharmacy. City Fisheries and Aquatic Resources Management Council. Okay. Nabaliusa sa ako ang mga kalihukan na kanang para makatabang ko sa mga balaod Sa enforcement sa dagat. So bali kakanda ko og meeting per barangay. Per barangay. So ano ma'am ang gina-focus mo na sa when it comes to enforcement sa mga lahi sa pag-safeguard sa aton ng mga dunang manggat sa coastal? Ang sa amo lang ma'am kung gakandak mig mga meeting per barangay, gi-inform na mo ang community kung unsa ang mga gibawal Oo. gibawal sa Tanyon Strait, Tanyon kay Strait, ang San Carlos is nabilong sa Tanyon Strait. So unsay mga gibawal amo na silang gipahibalo nga dili na sila maghimo ana para dili makadaot sa atong kadagatan. Kay kung madaot ang atong kadagatan, apektado man ang atong pangabuhian. So mao na siya gihimo na ko kandak ko 9 barangays coastal ang na kuan ako kada. So may upod ka na ma'am nga naga-enforce ang atong mga bantay dagat, paano nyo sila gaupod ka mo sila sa enforcement? Gaupod ni na-invite na mo ang Maritime Police, Coast Guard para mag-upod sa amon. Paano nyo mamaya pansindi sila or pamintain ang cleanliness kag ang sanitation sa baybay? So, through sa amo ang IEC, ma'am, education campaign kay kanang Bawal sila magtapon sa mga basura bawal sa sila magtapon sa mga basura sa dagat. dagat. Kanang bawal sila mogamit og mga illegal fishing Gears, nga taman kagagmay, no? Nga makuha ang mga gagmay ng mga bawal na isa, photos, ma'am. Mao na sila ang among ginapaybalo nila. So, sa amo ang kulong-kulong sa barangay nga ako ang Tapos ma'am, mara kita programa sa una nga para tinibla ma'am sa blue swimming crabs. Meron ka mo ordinansa na nga nagaprotection sa may naa, ma'am, nga by kanang kilo gyud ang kanang kadakoon. gidakoon nga pwede nimo makuha. So kung magamay na siya ma'am, Hindi siya pwede kuhaon, ma'am. anong tapos ibalik dayon. Labi na ang mga bukakahan o ang mga dili siya pwede gabusog. Dili siya pwede nga kuanon kanang Dakaon dili siya pwede. Kay kinahanglan buyan to siya nimo para mauman to siya ang magdaghan, magsalan. So for ma'am sa imo experience ma'am sa enforcement sina nga mga information, may nasumalang bala kay ikaw nga daw kagapasaway gid, ano ang ginahimo mo sila sa ila? Naadjud, ma'am, dili jud na siya makuan, dili jud na siya malikaya, naadjud siya mga problema. Mga medyo stubborn, no? Mga example sa amo kanang bawal ang mga baling. So, daghan kayong baling sa amoa. So, ang ano ginahimo sa ma'am? Gina-embargo? Gina-confiscate? confiscate yun, ma'am. Unya, before siya gi-confiscate, ning-coordinate ko sa among mayor nga kung pwede kanang mag-meeting ni dito na siya balan kung unsa ang problema sa mga mananagat, ma-address dayon na mo niya. So, dito mi nag-meeting, na-adayin si mayor ning attend dayon. Pag maunay reklamo nga kung ilang kuanon nga mutuman jud siya sa mga balaw, depektado ang ilahang pangabuhi at tungod kinaanad na sila gikan sinugdanan nga ana. Muto ning promesa si mayor nga tagaan sila og ayuda basta ihunong ang baling. So nakadawat ko og 50 ka pambot sa nasyonal.
So mao'y among gihatag nila. Anong national, ma'am? Department of BUB. Agriculture? BUB, ma'am. Buto na Okay. So nakadawat ko atong 50. So mao'y among gipanghatag nila sa katong manugbaling. Tapos Sa BIFAR. si Mayor, ningatag sila ning kuan si Mayor og 20,000 kada usa nila loan kanang data lang Data-data lang. Wala para interest. para sa ilang pokot. O para lang sa Wala, ilang. ikaw, ma'am, naka-avail ka man sila ng mga opportunities. Nakaabil ko ma'am kay sa una wala jud koy kaugalingong panagatan. Okay. So, sa yung pagbulig mo sa iba, ginuligan ka man sa mga local government union. Ma'am, ako saludo ko sa iyo, ma'am, kay it's not, hindi na bala hapos ang mag-enforce ang layi, no? Kung isa ganit, bisan sa bata natin ng bisa, challenging pa na ang magsaway, no? Labi na ang mga tao nga atubang mo nga, I know, kag mga manggarangon, ini nga mga tao, kag may mga influensya man ina sila, but then, here you are, bisan babae ikaw, pero ginatinguan mo gid nga i-enforce ang layi kay kabalo, kaya nga ang epekto sini protection na sa ila kay ang kadagatan maproteksyonan samtang nagaproduce siya sang isda nga nagahatag sang pagabuhian sa mga fisher folk sa inyong community. So nami gid na ma'am imo nga kausa. So saludo ko na sa imo nga activity kay si superwoman ka na, ma'am. Oo. Ang maganda ko sa atong mga manugkulamati si nanay dire slim nga babae, no? Doon pa pares lang kami kadako, gamay pag isa sa akon gani. Pero ang iya nga ginaobra, saludo ko na sa iya kay hindi iya basta nga nagasabay-sabay. Tapos ang membro na mo dito ma'am nga may mga organisasyon kada barangay gi-organize na mo nga mahulog og saving. Sila mismo ang nag-enforcement. Balik kami sa amuan, nag-savings mi kada semana. Weekly na mo pinakagamay 50 to 150 ang Sino ka-collect na, ma'am? Na ako'y kanang record keeper. May treasurer ka nga per cluster na sila. Lain. Bali sa amuan, mauna siya. Bali, mag 3 years na mi sukad pag-implement na mo ana. So bali gani karong 16 share out na mo. Ano man na ninyo, ma'am, ang kwarta nga natin? Bali ang kwarta na mo nga natigong ginapahulam na mo sa membro rapod niya. Pila ka percent ang inyo? 3% ra ma'am sulod sa tulo ka bulan. Okay. 3% sulod. So far pala na, ma'am, ang nakahulam sa inyong kwarta? Halos tanang membro ma'am Pila nakahulam. kabilang ang inyong membro? 47. 47. Very good, no? At least Nya. na tara na. Karon 16 share out na mo ang among kwarta nga pondo is 400,000 ka. Wow! Congratulations. So, sakto gina, ma'am, nga inang ano ka lang nga very unassuming ang imong personality, pero kanami sa imong imong plano kag inopdan ka man sa ni Mayor. Nakatabang pod mi sa among membro ma'am kay kung naa sila example masakit, ma-hospital, magpa-check up do na mi tabang nilang Meron ka mo ng wala na sa health bayan. assistance. What? Very good pag na. So kanami gid sa inyong programa, kabay pa nga magpadayon ka mo sa mga tuig pagit nga mag-ilabot. Tapos ang mga membro nyo, kabay pa nga may na-develop tamanda nga second liner mo. Kasi syempre wala na tabala nagahube, no? Kinanglan man naton nga ihatag ang responsibilidad sa next na generation. Pero so far, ikaw Pero sa among savings ma'am dili na ako ang gakuan. Yes, meron man gid. Membro na nga akong So naghimo gisaligan. ka sa structure nga Oh, gid- naapod mi mga vision. Yes, very good. So may mission ka mo, may goals ka mo, ano na. So very good na mga activity. At least klaro, paano ang inyong padulungan, paano kung saan ninyo sa inyong himuon para nga malapod ninyo ang inyong vision. Kay amo na siya ang aton nga direksyon, no? Sa aton ginaubra subong, amo na ang direksyon naton nga bisan hindi pa na naton malapod subong sa aton nga generation, kasi sa aton nga bata, sa aton nga apo, no? Sigihon na nila nga mangin legacy mo na sa imo nga gisuguran. Kay sa amo pong barangay kun magkuan sila ma'am kanang mag-barangay development mo appeal gyud ko. Wow, very good. Oh. Pila na imo edad ka subong nay? Running 65. Oh, wow! Tuod ka? Punta na ba sa iba mga 50 lang? Oo. 65 God na is ko, ma'am.
God has blessed you with nami nga ano because you're helping man sa community kag Bisan damo na buligan. voluntary pero enjoy ka sa imong service. Yes, amo ginang nami mga ano na. Ipalato nato sa aton nga mga ano na nga mga membro sa mga aton mga listeners, no? So, ang estado sa pagpangabuhi hindi na siya upang nga magka-serbisyo kita sa aton nga mga isig ka pareho. Kaya nga aton nga kabuhi nubo lang ti himuon ta ang nami kay para nga may mabilin kita nga maayong ehemplo. Ma'am Aida Gande, no? Gando. Saludo din ko sa imo kag you deserve to be the outstanding woman practicing fishery activity. So in behalf sa amon sa opisina, salamat gid kay ma'am kag kasubong man ni Ma'am Beverly, no, ordinary kag sa akon nga mga interview sang ligad nga tio, no. Thank you so much. Saludo kami sa inyo sa Office of the Provincial Agriculturist. Of course sa sa provincial government sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson. So kanami sa aton nga talakayan but ang aton nga programa di na naging magtugot sa aton nga chimpo. So sa liwat madamo salamat sa aton mga managpalamati, Ma'am Aida, Ma'am Beverly, kag sa ini ang inyong angkor Lucila Perartilia. Stay safe everyone, kag avance ni Grense. Aksyon Radio!